Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Barangay akong cholera outbreak yung deklarar sa Barangay Mandalagan. Organic farming nagamat-amat na sanyog liwat sa probinsya. Sa balita nasyonal, paggamit sang antibiotics nga wala sang reseta, ginatutukan karon sang Department of Health. Dugang nga 1,000 ka pesos nga pension sa mga senior citizens ginapakigbato sa Kamara. Sa balita international, Russia ginkilala bilang state sponsor sang terrorism sang European Parliament. Balita sa sports, San Miguel Beerman daw naman bato sa terra firma sa PBA. Sa balita entertainment, Miss Earth Nigeria nagdako nga nagatanaw sang Pinoy teleserye. Samtang sa balita espesyal, ato na istoryahan ang mga pagpati angot sa kwarta kag manggad. Mahayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 24, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Eden. Yasan, happy Thursday liwat sa atin Happy sa mga Thursday. Kag Oh. 31 days na lang before sang Pasko. Uy, kadasig sasig na lang. lang. Te, migo Torko, ang Pasko ko daw. Wag Napreparar ida. mo na. Wag ita da. Baw na naman si migo Torko Jongko. Ara ko no. Araw-araw ko naman imo iya nga sa 75 anyos mo di sa kalibutan. Hindi ka dumdum pa grabe. Pasko sa migo mo. Grabe ba, may suya pa. Ngayon, naging Pasko, may suya pa. Doon na kami kitalay ni Kuana. Bakit anay gini kami ni... Saan ako na gusto mo makitay ka mo? No araw na sa kapuli sa ano ganit ng subdivision lapit sa Kuan sa Buena Park. Sa Buena Park lang na siya gali. Buena Park, oo. Ay, gali ka. Gali ka. Kay Teresa Linakayo, Mare, morning dira. Kay Pare Gilbert dira, good morning. Si Ma'am Luing Melos is still watching. Salamat gid kay Melchor Melos dira, no? Rochelle Evangelista, good morning man. Kag kay Ana Sinoro ara mangyapon. Sa kay ay napanumdum mo na. Sa aton dira nga mga vendors wala sa Libertad Public Market. Good morning dira sa inyo. Sa may Burgos Public Market kag Central Market. Gabi ato ko to Central Market eh. Kamusta ang Central Market? Man damo gyapon bligya. Damo. Damo bligya. Good. Tung kapon do na tulo panindahan bla parang may ara kita nga kaunon eh. Sana all. Nakasubo pa. Nakasubo. Kag dira sa aton nga mga nagapangapi sa mga kapihan da. Uy. Baka sang kuani. Ay, kada ko damo ginihaw. Hindi ni siya amo. Ang headlines, Joy. Ang headlines. ara ko de. Hindi sa business news niya. Aha. O siling ni Migo ko Torko niya galabay ko na kada magpalandbang. Gani, pasay sigid nga sa kada magpalandbang. Teka kita tulong bata kay Dragon Bra. Agalay. Abi mo ka withdraw? Abi ko ga-withdraw siya. Abi ko, ay, no nga, may permi, may ang 4-piece ah. Abi mo purpose siya. Ganiya kay galing ito lang siya isang bata niya. Hindi halin na sa Buena Park, siyempre doon lang magin, di ba? Oo, sakto. Wala naman. Abi mo ga-withdraw sa Abi ko ga-withdraw sa 4-piece. Abi ko may pasako pa siya sa 4-piece. Sa kay Jeremy Cañeda, morning dra. Greet nyo lang iya papa, kag happy 8 months old sa ila baby nga si Jerome. Si papa nila guro nga naga-ubra, no? Yes. Good morning dra. Kay Ray Flores Barrioga, morning man. Sige, standby na kita sa mga balita lokal.
Aksyon! Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:07. Sa detalye na sa mga balita lokal, nagdeklarar sa cholera outbreak ang Bacolod City Health Office sa Barangay Mandalagan. Kasunod nga duwa ka mga bubon ang nagpositibo sa Vibrio cholera. Ini ang base sa City Health Advisory Number 2 nga permado ni Dr. Grace Tan, officer in charge ng CHO. Base sa advisory, base sa water samples nga nakolekta kag ginpaidalom sa laboratory examination sa RITM, naibaluan nga positibo sa cholera ang isa ka bubon sa Purok Ludluhod kag isa man sa Purok Ipil-Ipil. Sa record sa CHO, ang Mandalaga na may duwa ka mga kaso sa cholera sa Purok Ludluhod. Sunod kay Kapitan Paul Anieves sa Barangay Mandalagan, ginbubuan na sang chlorine ang duha ka apektado nga bubon kag pagasirad-an sa sulod sang 24 oras. Duha pa sang kapitan, nagpadala na sang tubig ang Philippine Red Cross para usaron sa mga apektado nga panimalay. Una nga outbreak sang cholera ang gindeklarar sa Barangay Alihis. Ginklaro ni Negros Occidental Provincial Agriculturist Dr. Edmund Raul Causing nga nagamat-amat na ginman sa karon nga naga-improve ang organic farming nga inisyatibo sa Negros Occidental kasunod sa ginhalugan ang mga regulasyon angot sa COVID-19 pandemic. Ini nga palayag ang ginhimo ni Causing kadungan sa pagbukas ng ika-15 nga Negros Island Organic Farmers Festival nga ginbuksahan kahapon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 23 sa bahin sa South Capitol Road. Sunod kay Causing, ini nga development na isa ka maayo nga indikasyon sa liwat nga pagpakita sa interes sa mga mangunguma sa pagsuporta sa programa sa probinsya. Liwat man sini nga ginpasiguro ang lubos nga pagpaninguha sa iya talatapan para sa kadalag-an sang amo nga programa paagi man sa bulig sang administrasyon ni Governor Bong Lacson. Ginpahayag naman ni Negros Occidental DepEd spokesperson Ayan Arnold Arnaiz nga wala na sila sang na-record nga problema halin sang nag-umpisa ang full face-to-face classes. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Arnaiz nga wala naman sang problema magluwas sa adjustment sa mga manunudlo agud maakomodar ang tanan nga estudyante. Nagapati si Arnaiz nga sa dedikasyon kag estratehiya sang kada manunudlo, dako mabulig agud mapahagan-hagan ang pila ka problema kaangay sang kakulang sang pulungkuan tungod sa kadamuon sa mga estudyante. Sa piyak sini nagpasalamat si Arnaiz sa pagbalik sang full nga face-to-face classes tungod mas mahapos ang pagtudlo sang manunudlo kag mas maedukar ang mga estudyante tungod gilayon nga masabat ang mga palamangkutanon sang kabataan. Ginpahayag ni City Administrator Pacifico Maghari III nga tubtob Desyembre 31, 2022 ang deadline sang rehabilitasyon sa tatlo ka merkado sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Maghari, ila ginamonitor ang proyekto kag ginalauman nga matapos sa gintalana nga deadline. Dugang pa sa opisyal sa tion nga matapos ang proyekto, makabalik na sa sulod sa sulod ang pila ka mga market vendor nga ginsaylo sa iban nga lugar. Kapin 50 milyones pesos sa kada merkado ang ginpain sa gobyerno nasyonal para sa rehabilitasyon nga nag-umpisa sa Leonardia administration. Ginapangabay naman ni Councilor Jude Tadeo Saison sa mga departamento nga pasangkaron pa ang inspeksyon nga patigayunon para sa mataas nga koleksyon. Sa committee hearing sa ginaduso nga 3.25 bilyones pesos nga budget sa Bacolod sa 2023, ginapangabay ni Saison na chair sa Committee on Finance and Appropriation ang Office of the Building Official nga kung mahimo malambot sa 70 milyones pesos ang ilang collection sa 2023 para mas mataas kumpara sa target sang OOBO nga 60-65 milyones pesos. Sunod pa sa konsehal, magluwas sa OBO, iya man ginapangabay iban pa nga mga departamento nga naga-income nga mag-double time sa pag-inspeksyon kag collection. Ginkumpirmar ni Saison nga may gintukod nga task force si Mayor Albi Benitez nga mag-monitor sang koleksyon. Sa nabaluan, naibanan sang 300 milyones pesos ang National Tax Allotment sang Bacolod LGU sa 2023. Ginakwanta talan nga departments nga naga-income nga double time tanay ang inspections and ang collections. May task force si Mayor nga gin-create para sa collection, no? Ang kabahin sa payag ni Councilor Jude Tadeo Saison. Sa katapusan nga balita lokal, temporaryo nga ginpatuman sa Bacolod Traffic Authority Office ang one-way traffic scheme sa Alihis Takuling Road sa kilid sang Memorial Park kasunod sa ginakayo nga dalan sa Barangay Takuling. Sunod kay Bitaw Head Major Junji Liba nangin problema sadto sa lugar ang trapiko bangon wala sang koordinasyon sa ila opisina ang kontraktor. Dugang pa ni Liba iya ginpanugyan sa kontraktor nga likawan ang pagtrabaho sa tion sang peak hours kag indi man adlaw-adlaw ang one-way kundi sa tion lamang sang pag-obra sang dalan. Sa one-way
two-way traffic scheme, ginadilian ang pagsulod sa mga salakyan kung humalin sa Alihis Road pakadto sa Takuling, samtang makalabay naman ang mga salakyan halin sa Takuling pakadto sa Alihis. Action Radio Philippine Standard Time, 12 minutos na nagaligad sa takna nga alas 7. Manday man ang ato ng panguna nga mga balita nasyonal. Paggamit sang antibiotics nga wala sang reseta, ginatutukan sang Department of Health. Samtang dugang 1,000 ka pesos ka pensyon sa mga senior citizens, ginapakigbato karon sa Kamara. Ang detalye sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Okay, sa kay Mary Ann Valencia Ecraela dira, good morning sa imo. Kay Miss Georgia Gargasiran, maayong aga sa imo Miss G. Awat pa schedule ang tipon-tipon to sa ila, no? Pa-schedule ta nila. Kay Miss G, good morning dira. Kay Frances dira, maayong aga. Musta na si Frances, Miss G? Okay lang. Sano ta da mamaninoy man? Pilitay. Grabe, pilitay ba? Miss G, sano ta mamaninoy da kay Frances man? Jo Marie Macariola Estelioso, maayong aga man sa imo dira sa kay Remia Garcia sa Barangay Panukoy. Maayong aga da. Jojo de los Santos, Evelyn Sinaon kag Domingo Barneso. Okay. Good evening guys, ang mga limamban. Grabe, aksidente dira subong pedestrian na bungguan. Patay gid gin-lift up sang Mayo 1 helicopter. Grabe. Gina. Sad. Life. Ann Medel, good morning man. Nami guro may mga muna action boy. Kung arat si Mamba, flash report. Flash report. Mary Ann sa Nopao, kompleto ng sa imo ngalan ni Mary Ann. Sa Nopao Alimane. Sige. Kung sa abroad siya Alimin. Okay. Alimani. Hindi makilala man kung nga Alimani. Alimane. Sige. Salama Barnacha, Sawadika, Bacolod. Happy Thursday sa aton tanan. Kay Domingo Barneso, may ngagaman. Speaking of Barneso, kay Colonel Gail dira. Good morning, Colonel Yes, Gail. Colonel. Morning. Kay Ann Midel, good morning man. Ma'am Georgia Gargarsilan, okay lang si Frances Action Boy. Amot ni sa iya kay Budlay ang LDR. LDR, at least ara. At least ara. Saan LDR? Kadamo Anong na. LDR, be? Long distance relationship. May kwan man. Pakitaan na lain yung meaning ng LDR. Laging, karon lang kang itaan ko na meaning. Pero biyaw kadamo na may mga ano gani panagna ng inablang ka kita mo sa tsura nyo bla. Video chat. Call. Video call. Kita na sa tsura. Gulang-gulang si mo.
Sabad. Di ba? May mga video call. Yes, may WhatsApp, mga- may Instagram, may TikTok, may Twitter, may Viber, may kung ano-ano pa. Ay nga na sa mga mas lain sa una sa amon niya nga. Tigay lain, hindi ako nung mahikap mo. Okay. Ti samtang istorya kay kap lang sila hindi o yan ano di imagine mo lang mo siya tunikap mo. Nila? Ano na? Yan na ano ikap na dai ikaw na imagine kay kamande. Ano Sige na bla ikaw man nagapon asa Maya na lang pinsar si ko. Jo Maria, wala na budlayan. Kaya may ari, hindi na kabutang dan sa paaya, Joel. Hindi gid siya yung mabudlayan. Bagin pa tato niya. Oo, tara, mabalik ka pa. May Joel. Naman nila sa akon. Dennis Nuestro kag Jose son Lapinig Hunyo. O sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, nakatutok sa karon ang Department of Health sa pag-away sa ginatawag nga antimicrobial resistance o kung ang epekto sa lapnagon nga paggamit sang antibiotics nga wala sa nakaigo nga reseta halin sa doktor nga rason man sang mas malala nga pandam o kung katalagman sa ikayong lawas. Nagtingob puwersa ang DOH, World Health Organization, ka mga medical practitioners sa pagduso sang pag-away sa AMR sa selebrasyon naman sa karon sang Philippine Antimicrobial Awareness Week 2022. Sunod sa DOH, nagsaka ang insidente sa pag-inom sa mga antimicrobial drugs nga wala sang hustong giya sa mga doktor sang mainit pang pandemya tungod sa ginahimo nga self-medication batok sa COVID-19. Sang tuig 2014, nagtukod ang gobyerno sa Interagency Committee on Antimicrobial Resistance para awayon ang antimicrobial resistance apang nakinalan pa sang maidid nga pagpatuman sini. Nakahanda si Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes nga istoryahon ang mga kaupod ng mga mamalida nga miyembro sa Bicameral Conference Committee nga magatalakay sa 2023 budget nga ipakigbatong pagpasaka sa 1,000 ka pesos sa bulanan nga pensyon sa mga pigado nga senior citizens sa Pilipinas. Sunod kay Ordanes, padayon man siya nga makig-angot kay Social Welfare Secretary Erwin Tulfo, subong man sa DSWD Change Management Committee para masiguro nga padayon nga mahatag sa indigent senior citizens ang ila bulanan nga pensyon, tubtob nga wala pa naresolbar ang issue sa National Commission on Senior Citizens. Namensyonar sa mamalida nga sa maabot nga Disyembre 6, may hearing sa social pension sa indigent senior, subong man angot sa cash grants sa mga centenarian o kung sa masobra 100 katuig na ang edad. Makikistorya man siya kay Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles angot sa mahimo sa CSC sa Urgent Personal Concerns ng NCSC. Ginansyo naman ni United States Vice President Kamala Harris nga magalansar sila sang dugang nga mga satellites sa maabot nga bulan sang Disyembre para mas pa nga mapawakod ang pagbantay sa South China Sea
para maproteksyonan ang ilang mga kalyado nga pungsod batok sa pagpangabuso kag matapna ang may illegal nga aktibidad sa kadagatan. Suno kay Harris sa pagbisita sa BRP Teresa Magbanwa sa Philippine Coast Guard sa may Palawan, mabakod ang alyansa sa tunga sang Amerika kag Pilipinas. Duwa pa ni Harris nga ang naglansar si US President Joe Biden kaupod ang mga pinuno sang Australia, Japan kag India sa bulan sang Mayo sa Tokyo sang Maritime Domain Awareness. Nagamit man nini sang space-based platform para mapakita ang klaro nga laragway sang Indo-Pacific waterways para ila maproteksyonan pati na ang mga ginaabuso nga fisheries, makaresponde sa mga trahedya kag matumod kag mapakigbatuan ang mga aktibidad. Ginpahayag ni US Vice President Kamala Harris nga dapat panindugan sang Pilipinas ang soberenya kag integridad sa teritoryo, amo man ang matawhay nga pagresolbar sa agaway sang teritoryo. Luyag man ni Harris nga mapabili ng freedom of navigation and overfly sa South China Sea kag Indo-Pacific. Ginpahayag ni Harris samtang sakay sa BRP Teresa Magbanwa sa baybayon sa Palawan, ang probinsya nga pinakalapit sa South China Sea. Dapat man nga padayon nga ipakigbato sa Pilipinas ang mga prinsipyo illegal nga aktibidades amo man ang harassment sa mga mangingisda nga Filipino sa mga ginaagawan nga bahin sang rehiyon. Ginpasiguro man sini nga pagdepensa sang US sa Pilipinas sa tunga sa mga nagakatabo sa South China Sea kag pagsuporta sa UN Arbitral Tribunal ruling sa 2016 nga nagasuporta sa Pilipinas kontra sa China. Dugang pa ni Harris nga magabulig ang US sa modernisasyon sang monitoring system sang Pilipinas. Ginpahayag naman ni Senator Risa Hontiveros nga may mga bago nga modus ang human trafficking sa diin ginahimo nga online scammer ang mga Pilipino. Sa privilege speech ni Hontiveros, ginpahayag sa senadora nga ang impormasyon ang ginbase sa 12 ka mga OFW nga naluwas sa Thailand matapos magtabok halin sa Myanmar kag nagpanaysayon nga ang ginpromisahan sa trabaho bilang call center agents, customer service representatives kag encoders apang pag-abot sa ila sa Thailand. Ginpamkuha sila sa matinaw sang Chinese mafia kag gindala sa Myanmar para himuon nga mga scammers nga nagagamit sang cryptocurrency kag kung wala sila sang ma-scam paagi sa crypto, wala sila ginapakaon, wala ginaswelduhan, ginabaligya sa ibang kompanya, kag labi sa tanan, ginapahog pa sila. Ginpahayag man sa isa sa mga na-rescue nga may plano ang Chinese mafia nga himuon nga all-Filipino team ang mga scammers nila sa Myanmar kay ibang pang lugar tungod sa ila sini nga English proficiency. Tinguhaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga mapasiguro ang nagkakaigo nga koordinasyon kag kompleto nga staff work sa mga opisina sa gobyerno ug malikawan nga masulit ang miscommunication nga nagresulta sa kontrobersyal nga pag-issue sa Sugar Order No. 4. Ginhimo ni Bersamin ang palayag kadungan sa hearings ng iya ad interim appointment sa diin. Ginpamangkot siya ni Senator Risa Hontiveros kung ano nga mga tika ang iya ipatuman agud malikawan nga masulit ang miscommunication. Sunod kay Bersamin, wala niya ginatolerar ang kakulang sa koordinasyon nga matabo kag masamigin panumdum sa tanan nga hindi mag-assume nga naaprubahan na sa presidente isa kapag sulundan magluwas kon siya o kun ang iya senior deputy executive secretary ang nag-signify sang approval. Samtang halos patas ang Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag Vice Presidente Sara Duterte sa mga opisyal sang gobyerno nga may maayo nga performance. Ini sa latest survey ng RP Mission and Development Foundation Incorporated. Nakakuha naman si Senate President Juan Miguel Zubiri sang 64% ng approval rating. House Speaker Ferdinand Martin Romualdez 55%, Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo may 52%. Sa NCR naman, nanguna si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa 17 ka mga alkalde sa NCR nga may overall job performance rating nga 90%. Ginsunda ni Caloocan Mayor Along Malapitan, Malabon Mayor Jenny Sandoval, Pasig Mayor Vico Soto, kag Navotas Mayor John Ray Tiangco. Top cabinet officials naman sa Marcos administration, si DILG Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr., ginsunda ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, DOT Secretary Cristina Garcia Frasco, DOTR Secretary Jaime Bautista, kag anay Justice Secretary nga karon Solicitor General Menardo Guevara. Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro ni Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo nga nagapadana iya trabaho sa piyak nga gin-differ ang iya appointment. Sunog kay Tulfo, ang instruction sa iya ni President Ferdinand Marcos Jr. ang padayon lamang nga trabaho tungod bisan ma-bypass siya may tubtong Marso 2023 pa ang iya pagpangalagad. Wala naman sang iban pa nga instruksyon ang presidente kundi ginaprepara lamang si Tulfo. Ang pahayag sang presidente kay Tulfo kasunod sang magpangayo ini sang
giya kag panugyan may angot man sa issue. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Ang ato nga pangunang balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga may ara blasang allergies nga gidabatyag. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Okay, morning dira sa kay kumari ko Virgil Gaspi Coloso bla. Morning dira kay ihada ko Kashmir. Lapit na lang. Lapit na lang sa may gano'n countdown mo ko sa kay ihada Kashmir kasal. Siya gid yung pinakauna mo dahil niya for the the month year of 2023. Oo, siya gid ang pinakauna unless nga may maggulpi lang bala. Oo. Pero as of now siya ang pinakauna gid nga Yes. magyada ko, no. So nakabook ka na. Nabook na ko Ano yan. to ganun January? Ano ganun? January 8. So wala ka sa January 8. Ano na sa Hindi adlaw? kasal guro nga wala aw ara ko nagyagapon yan. Ay, Sunday. Sunday na. Sunday. OMG. Sige lang. Masib lang first Sunday of the year. Ang first Sunday is 1. 1. 1. Oo. Ti Sunday na siya. Duduwag na yung program. Duwa na programa kung Sunday. Sige lang Hindi ahan I-endorse na ko na sa kay Vice Gov in action. Sige. Ang bala ko sa balon. Kasama. Ay, hindi ka ba si ma-attend man ko na. Gani man. Teacher mo na. Self-invite. Na-invite ka na. Wala pa. Meron si Dorel na-invite na. Na-invite na very sa... good. Yari diba nagligad sila ni Marie Virge? Invite na to Ay, si ang Dorel. Iloy yung nag-invite, hindi ang bride. Hindi. Ang Iloy. lang? Ang nagkuwasa ko manino. Yung bride Ang Iloy. Amo na gali. Si Jose Harrison na Pinigunyo sa Stonehaven, Granada. Shout out sa Sineco. 3 na kasunod-sunod brand out sa amo na rin 7 p.m. until 10 p.m. Grabe nga ha. Why ka pamanad daw? Wala pa siya naanad. Veronica Santillan Manukan. Good morning man. Inday Blaza. Christine Menyes Villalobos. Jamel Florendo. Kay ari na mian ko nga ingalan si mo actually din tani man ako Nga ano naman na. Felicula Calzado Sosa. Felicula gid. Felicula gid dyan. Yes, monitor sa ila balaya.
Yes. Ari pa Arado, Kuliglig, Daro. Sa RTC 7 Cebu. Uy. Ay, good morning, gali. Sigurado, gapamati, gid si Ma'am Elizabeth Gamala. Good morning, Ma'am Elizabeth. Di siya ka-comment. Kaya doon nagmasakit siya ligad, action. Tingala ko dudugay kung makita siya. Oo. Okay. Get well soon, Ma'am Elizabeth. Kay... Saril. Saril. Abi ko kung sa diin. Saril. Saril. Greet ko na kay mama kag kay J. Ace. Boss, abang balang ambal. Good morning, Sunboy, kag beautiful Eden. Ano ka? Ginaskipan mo na. Beautiful Eden. Hindi ba na pag-iskipin? Greet lang kay mama kay J. Ace nga nagapamati sa bong. Sige. Yes. Kay Sandra Montepio Taaka. Good morning, man. Sa Tanandra. Sino po ito ganin mga nagapag-greet sa ako? Nakakalipat ko Si Miss J, dira sa Miss Josephine Lacson Black, kag Mr. Rodolfo Lacson sa New York. Oy, hello. Sa akong amigo kay Guy Fuentes, dira sa California. Kay Maninoy ko Juan Bolgallo, hello, good morning. Kag kay Maninay ko Almadra. Mali Miss Van, wala kayo ga-wear face mask, how? Good job, giga-wear face mask. Ma'am Van, mandatory na lang man ang pagsuksok ng face mask. Voluntary. Voluntary, gali. Una-una, voluntary pagsuksok ng face mask. Ikadua, gusto ko na gamiton akong lipstick. Ikatatlo, ka-allergy ko lalo, mas mag-face mask. Yes, Sige, amo na face siya, mask ang magkuha, mga okay mo na. reasons. Standby na sa dugang nga mga balita. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sa Balita International, ginkilala sa European Parliament ang Russia bilang state sponsor of terrorism. Kagin pasibangdan nga among nag-umpisa sang away batok sa Ukraine. Ang tika nga ginhimo sang European legislators sa isa ka political step nga wala sang legal consequences. Rason nga ginainganyo ang 27-nation EU nga sundon kag suportahan ang nasambit nga tikang. Sa resolusyon nga ginaprubahan sa mga mamalida sa EU, magkabig nga acts of terror ang mga ginhimo nga pagpakatake sa Russian Federation sa civil population sa Ukraine, paguba sa mga infrastruktura kag paglapas sa tawhanon nga kinamatarong kag iban nga international humanitarian law. Sa negosyo naman, nagabato na sa application ang Department of Information and Communications Technology para sa pag-grant sa tech startups. Matapos ang inaprubahan na ang Startup Grant Fund. Sunod kay DICT Undersecretary Attorney Josel Batapasige, ila kilalahon ang mga startups nga mga produkto kay serbisyo nga mayara na sang proof of concept, prototype o minimum viable product stages sa ICT-enabled sectors. Dugang pa, target sang SGF amo ang buligan ng mga startups sa paghatag sang pre-seed to seed funding tubtub mangin investable na o investable na ang mga startups. Naibaluan tubtub sa 1 milyon ka pesos ang grant para sa mga tech startups agud makover ang balor sa pagdevelop sa ilang mga ideya kag prototype. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 73 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 20 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 26 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, gin-share ni Miss Earth Nigeria 2022 nga madugay na siya nagatanaw sa mga teleserye sa Pinoy dito sa ilang pungsod. Sunod kay Miss Nigeria Esther Olawatusin Ahayi, ginasunod pa sini ang mga linya sa iban nga artista nga iya malantaw. Isa sa pinakasikat nga ginatanaw among Mara Clara nga ginbidahan sa Catherine Bernardo kag Julia Montes. Dugang pa ni Ahayi, madamo nga pamatasan ang Pinoy nga parehas man sa mga Nigerian. Sa balita sa sports, daog naman ang San Miguel Beermen batok sa Terra Firma sa score nga 130-103 sa PBA Commissioner's Cup sa Field Sports Arena sa siyudad ng Pasig. Pangunahan ni Jericho Cruz ang Beermen sa score nga 25 puntos kag 3 ka assist. Samtang ang import nga si Devon Alexander ang mayara 21 puntos, 18 ka rebounds kag 10 ka assist. 20 puntos naman ang kay Junmar Fajardo sa piyak nga bago na nag-ayos sa injury. Si Vic Manuel
may 19 puntos kag 12 puntos naman si CJ Perez. Si Wami Chongson ang nagpanguna naman sa terra firma. Nga mayara sang 28 puntos samtang 17 puntos naman si Javi Gomez Villano. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday sa atin sa Niwag Action. Happy Red Lipstick Day. Yes, happy. May gusto rin. Muna. Kaya mali ni Ma'am Vanessa. Okay, more gorgeous pagid kagali. Very nice and red lips. Yes. So happy Red Lips Day. Okay, dapat maubos na ning ko mo. Ang sa wishlist ko daan sa aton, manito, lipstick mo. So dapat ang ara ko to, nga stock ko na, nga wala ko halos nagamit for 2 years, dapat maubos na siya. Okay, parang nga Or maghatag ma-replace na siya bago. correct, Diba? correct. Sige, Kaya tisang ka face mask daan, Action Boy, wala ko yung gano mo. Nga lipstick. Ka mga simple na nga mga wishlist ng imo, yung mga lipstick man. Ay, may isa pa ko ito yung abi mo ya. Kita ko itong isa mo. Kita mo. Ano nga nito? Afam. Ang nakagabot sa ako, ikaw na bahala. Putos, ha? Putson, bugid sang mayo. Afam. Para, Di ko na fam. Ano ba yung mga Nigeria? hindi mo mga ganyan. Mga puti man. Mga white. Natanong mo puti man. Okay, intrahan mo yung sa Nigeria po, ano na lang gina. Hambal mo to kagina, ginutik mo pa sa akon. Nga pa, wala labot, parehas ang pamatasan ng Pinoy kag Nigerian. Parehas man kolor. Okay lang kolor. Ang ilong nila daw medyo taas-taas lang. Hindi lang mga dumaka nasambil. Bibing. Kagtsuray. Ang tsura, ano naman. Wala lang labot ang ilong. Ay, ang Pinoy na Pinoy, ginaya Action Boy, mga kulot ang buho, kayo manggi ang kulay. Ano ganyan? Sarat. Ano ganyan pa describe sa ilong? Kuan ni panga, ano na ganyan ng sarat, hindi man. Ang sarat lang na ginaya. Nang, Hanggang mahiya kung ang ilong pango. Sa kanta mo pa yan. Kanta mo pa yan, no? Ay, nako. Pangaling nila panga. Pango gali. Sa bahay kung panga guro eh. Panga na yan. Pango. Amo na? Guro eh. Kag-o nga. Kung laki pango. Ang distinction. Kung babae panga. Botsi mo na. Good morning nila kay Tito Egay sa Ratnap. May gaga si Marika Pamati. Gabiyahe ni siya guro sa mapakati sa Pantaras eh. O gani. Awa. Gabiyahe ni siya sa mapakati sa may VMC. Upo na iya dira nga mga kabataan, kag mga nag-istra, nga mga nag-joyride sa iya. Pakata dira Ayun sa nyo, may ang sila sila nga mga magulutod, puro E. Hindi. Kay Ems, Edgar, Edwin. Si tita, yung isa, yung kulasita. Ragay sakit. Atong sa Florida? Hindi. Awa. Ang aride, ang pinakamagulangan, gid. Kulasita. Kulasita. Perti na. Ang isaya, itong sa Amerika, si Mary. Si Mary. Malang way kagin ngalanan nga kuan. Nga, no? Purifikasyon. Ay, lula ko na. Wala, butsi mo. Kaya mga niwa, malang way gusto mo sunod kay Lula ngalan mo. The second? The second, Junior. Junior naman, may ara na gali. Grabe, guro. Action, purification. Hindi na ko guro magambal sa pangalan ko, no? Sige Ini si action Purifikasyon. purifikasyon na boso. Una sa balita, una sa aksyon. Kala, nadunduma ko sa una na may nagambal sa kanila sa ka-lawyer bilang agin interview ko. Good morning, Attorney Arnel Lapore. Hamna i-hearing tara lang imo apelyido. Hindi ba pwede Action Boy i-hearing mo? May akong bahala, hindi ka na magbayad sa ako. Kapalain niya ganyan. Pwede mo sulat ka na lang attorney. Kaya doon ba si may... may mga basi middle name ko naman niya. Pero Action Boy 2028 soon to rise Kingsford Hotel. Decision sa Bacolod. Hapaglawag. Pila ganito 2 billion? 2 billion worth. Kita ko dako may ara sila mga grand ballroom. May mga presidential 300 rooms to sila. May mga presidential suites. Tihambal ko ay ulaton ko na niya sa 2028. Basta dire po ko yung reception yan, no? Di ba, no? Gusto. Nakadasig na lang wala sa mga tinuig. Subong. May nakaikon dito ka. Kung dra ka ba reception sa 2028, ang imo na nga theme, may theme ka sa kasal mo. Ano, ang theme? Victorian era eh. Wala katapusan. Hindi mo lang ang structure niya. Daka na
wala na, ka neo-colonial something. wala katapusan nga Victorian era. Ilam na. Amo na ba? Tapos nang naghambal gito daan sila ni Sir Marco kag si Ma'am sino to kanang sa VP bala nila sa mga hotels and ano. Kamog diya nga ari kamog di. Kamog ni una nga matulog. The best na. Good. 2028. Sige, Okay. Nonito Novero, morning man. Kagay John Rodolph Kadagat. Tanaw da bisi mo, kaya hindi ko ulang di sa ako. No? John Rudolph Kadagat. Diin ka na nakita man? Wala ka na nakita diya. Ano makita? Ara na sa mga... Wala. Why the say mo ya? Wala. Ariyo Kadagat Garcia. Man. Nano man sa barangay Pahilanggay ni Garan kay Jency kag Regine ka pamatigid sila sige, Perry. Kay dali lang pag-greet lang gali happy birthday danay ni King J Padios bala. Good morning kuno kay kag happy birthday kay Mark Atendido. Happy birthday Mark Atendido. Happy birthday to you. Yes, happy birthday. Mark Atendido. Halin kay King J Ano sa mga Padios. pala attended? Pala atin sa ano? Atendido. Sabi ko attentive. Sila na. Mga Sila attentive. na. Pala attended. Ano man? Talo nga bala. Yes. Good morning man. Hambal ni Jo Marie sa kay Joel. Ay! Oo. Tanawa ba karon iya pa? Sino na si Joel na yan? Gin tataki gidya sa. Tatake gidya. ano yan. Joel. Joel pa na nga Jowel. Joel. Joel. Kasabad man na. Diritawa sa mga pagpati action boy angot sa kwarta kag manggad. Money and wealth, mga signs and omens, mga palatandaan at mga pahiwatig. Una action boy, kung isa ka tao kuno nakabuka itlog. Itlog? Kag nakakita siya sang duha ka yellow bala. Duha ka batog. Duha ka batog, but silingon mamanggaranon siya. Di man kadamo na nasang may mga itlog diyan bala nga double yolk gid siya. Amo na? O kadamo Di double ka try yolk. ka na? Oo, mga tesa mo mo nang magranon. Tod bala ka try ka na? Ka-try na ko na. Pero manggaranon lagi. Wala man yan nagambal nga mamanggaranon ka kaya sa kwarta. Mamanggaranon ka sa friends, Sa pahigugma. mamanggaranon ka sa paghigugma. Pasaligan na lang ang buot mo. Pasaligan na lang ang buot mo. Ay, mo pa igugmay sa lig mo sa itlog. Di duwa ka itlog yun mo. Ano na importante? Duwa ka batog isang itlog. Ano na importante da? Good morning sa inyo nga duwa. Gwapa, gali kay Action Eden. Ay, sus, pag-uk lang imo yak. Bago ka lang kung mo katanaw. Pag-uk lang imo ka butwa da. Huwag mo pa makita na sang may bangs na siya. Wala mo pagid ko nakita sa personal. Kung hindi kaya magdaya mo muyayaw. Kita mo nagkala stiff neck na kung isang hakwat sang kagwapa ko. Napakyawan kong itlog nga double yolk sa Libertad. Ba't ipiyoon mo lang? Meron mo lang mga itlog yung double yolk ginasaya. Di paano nila mabalaan mo? Bata na ba sa kabliga itlog bala kay kabalo na akong double yolk na. Dubugat guro gawa. Ang next action boy, ang puti ko nung butterfly. Puti. Oo, palatandaan nga may maabot nga kwarta. Hindi sinula mo? Di ba brown? Sinula mo na yung brown. Gani, no? Kay di ba brown na iya? Kung kwarta, no? Nga, ano ganing paro-paro sa aton? Libangbang. Alibangbang. Di ba brown na iya sa aton? Indication nga may kwarta. Dili naman niya sa Abi ilo. ko yung brown na sinula mo na. Puti na iya. Kasi lulaw, si lulaw. Lupad. Ay, pobre. Ay, si... Ang pobre ka libangbang. Lupadan niya sinula mo. Lulaw. Ang balang rin ba? Lupad-lupad. Nilabay lang ko diya sa inyo. Amo na sa... Kay Sir Joseph, ano to ganing ngalan niya man. Dahil lang kita, kaya kasi malipatan ko wala ka reaction boy. Pasayo danay sa aton nga, ano. Kay Joseph Chua. Kung gusto niyo magpa-blind massage, go lang kamo sa iya. Pero nakibot ako ya, kaya nagpamasahe si Action Dale. Ako naman ang istorya nila. Dumduman mo to si Miss Muriel, Ari Diligan. May nakasakay sa jeep. Ako ang inistoryahan nila. Si Action Dale, kaya naghilot siya sa blind massage. Ako naman ang inistoryahan nila. Ina bulag na na. Oo. Anong problema?
Mani sa ako na. Gali, kagin share niya, nga kaagi ko no sa 888, may good deeds mo ko gali action boy. Yung patabo ko na siya kuno sa dalan. Okay. Kag perti ko no ka... Salamat niya. perti pa salamat niya. Kag perti ko no ka joker bala sa ako. Minsan seryoso ko no nga bagay ko ako maghambal. Duga ang gwa ko no nga joke. Do abo ko no rason nga wala may seryoso sa ako. Kay perti ko no ka ano ko no ka. Abi ko daw joke lang guro gimo ya. Perti ko nakapasaway sa kan. Anyway, sige, going back sa aton sining balita espesyal. Kung ako simo na lang ko. Ay, kalay, sino na? Abi, PM ko. Charot. Sagay ka man pati sa Double Yoke Action Eden. Kung ako simo na lang ko. Para naman tabalahaw sa mga papati. Hindi na ako papatay. Ate, mal ni ko, ni Athena Miran. Tita, ano naman mo? Pagpakita ng white nga butterfly, somebody will pass away or spirit na siya sang ga-visit. Sinula mo kung puti. Sinula. Tapos kung brown butterfly, sala ni siya yaw. Brown butterfly mo yung kwarta. Yes. Ang next action boy, ang arabalangga tipon kuno nga mga subay. Subay, Sa dalom sang balay. Ay, lilion mo yung balay. Kung wala bidalo. Makita mo lang sila yung katipon. Oo. Ang lain ko, yung dalong balay mo. Palantadaan nga may magandang swerte. Connection. Na? Ano ang labot sang basi may mga tamis ka naging pangabot. Sila na action boy sa mga ano nga kolor sa subay? Itom. Amo na ko no may maabot nga swerte o kung may maabot nga kwarta. Amo na siya action boy. Muna. Kabalo ano ganing tawag sang damo nga subay nga tipo ng damo blad o colony. Kaya ang fish school yun mo no. School. Colony na gali Colony na tawag. yang subay. Kung magatilipo ng mga I think hindi ko kung gusto do colony na siya. Kung gatililipo ng mga kutsukutsira sa tupad balay. Aman sang Marites. School of Marites. Hindi ko na sa ng mga CCTVs. CCTV. Sakto. Barangay CCTV. Kasabat. Mambalang pulis. Hindi may CCTV kamo di. Wala kami di CCTV nga gatiog-tiyo. Pero may mga CCTV kami di nga gawak. Kalain. So, kung ako sa mga barangay, kung wala kamo sa CCTV, patindog lang kamo blas ng mga nang taas ng mga guard daw. Tang nyo sa babaw ang mga Marites. Sila na dagat Manila daw yung lugar na. Kita nila tanan mo. Batian nila tanan. Ang CCTV ka hindi pa kabati tanan mo. True. Pero hindi sila kita nila tanan, batian nila tanan. 360 nilang. Goal pag mo. Aral sila sa babaw daya, matahon mo na sila sa. Tanawa bala. Ang bata, yung puno-puno, subong, buwas pa, busong na. Kasabat sila, no? Kasabat. Ayan, bon. Sige, reaction boy, mga dapat, kag hindi dapat himuon. Sige. Una, hindi ko no pag-ibutang ang imo sining nga wallet. O kun handbag, ari tuod, gina-action boy. I mean, gina-apply ko ni bala. Hindi pagbutang ang bag, ang imo sining nga wallet sa salog. Kaya kung himuon mo na ako na action boy, hindi ka kuno mangin maunlad. Ano sa ato ng maunlad? Hindi ko naman progress na. Hindi ka mag-progress, Tod ako, wala akong gabutang bag sa ano. sa log. Ay, gali? Yes. It's a no-no, action boy. Labi na gid kung... Hindi mo butang bag sa lamisa, pwede. Sa imo nga lap, Let's say kung magkadto kabi sa mga restaurant. Mga restaurant, hindi mo dapat tungtaw. Hindi pwede sa ano, sa kuha kay sa kapulungkuan, butang sa pulungkuan. Hindi pwede sa salog, hindi siya pwede ka dapat sa salog. Muna? Muna siya. Ang wallet, yung telang-alang ang wallet. Nga, ibutang, gani, di ba? Wallet sa bag, pag ti doble, hindi na sa pwede. O, ikaduwa action boy, hindi ka ko naman nilhig kung gabi. Kaya ginapagawa mong swerte. Oo, ginapatihan nga ginapagawa mong swerte. Amo na Amo nakita mo, ibando kay ko sa balay lang, kawis lang ka panilhig. Tiga kagabi, mas lang ka puli. Gani, no? Hindi sila ka panilhig. Pagkagaga, pas lang lakat. Damo yung okay la balay. Di, okay, wala ka panilhig, kay gabi na mo. Kabad? Wala timba? Why? Ati, amo na ang chance nila magmangaranon. Wala sila extra nga mga ginapang swildohan. Ang next action boy, ang sinuman magbayad sang iya utang kada gabi, mas mangin pigado ko, no? Ang sinong mapigado? Ang nagbayad. Ang nagbayad? No. Amo man hindi nyo bala pag-obligaron magbayad kung gabi. Kaluluoy na Sa mo nagalay ko manukot, sa mo gabi, limo boday, gusto mo gudya magpigado. Oo.
Amo na, hindi pwede. Hindi bala si Judith, ni bala gusto Si mo. Judith kay si Juna po. Wala ni bala sa lugar. Wala sa lugar ilaw. ng inyo. Yan, Kita mapigado. mo, Tapos gabi na na. sa ubra nyo. Oo, muna. Yan kayo kung nadlaw, hindi ka mamadakpan. Amo na ganun. Tapos kung aga ka, ano ka tayo? Aga ka pa, ano ka inchi? Sa pangaluyag na yan. Sa pangaluyag Sa na. pangaluyag ng inchi. Wala na galing-apply sa Wala na sukot. apply sa sukot yan. Hindi siya madakpan ko nadlaw. Kaya panago sa kong nadlaw. Oo, Puli lang siya kong gabi. Kung Hindi gabi. pa siya masukot sa diday. Mapigado ko Araw-araw. Wala na lang ni Respito Waya. Isa no kayo mabayan. Isa na kung may utang si mo. Respito ma. Amon mo para Ikaw pa malaman. yung Ito is siya pa yung sala. No? Tiyan mo na. Pero tuod na. Kung gagaway lang guro kung ano man mga dapit hapon. Hindi ka man guro pahulam kung gabi. Oo, kay mapigado ka. Mapigado ka man. Patas-patas lang ka mo. Patas man. Okay. Ang next action boy, kung ikaw ang nakakita sang shooting star wala. Bulalakaw na, panawag la. Oo. Makuha ko kuno dayon action boy, panyo. Panyo. Ano kolor? Wala man gambal kung ano kolor. Kay putsan mo na action boy, iputos mo da kuno ang miskan pila lang ka kantidad sang kwarta. Okay. Oo. Kag itaya mo na sa mga STL. hindi sa depende ko ano nga pustahan nay. Oo. Kung sa swimming na be, kung sa tongkits okay muna. Kay madaog ka kuno. So putson ang kwarta sa panyo. Tapos agin Kaya putos amo na mo itaya muna mo. ba? Oo, ti Kaya sa samtang ga kuan pa da, samtang ga himas-himas pa da sila sa mga tanglak lang yung natangla. Hulat ka lang. Hindi, kung way ka gampang mo na pagbantay ka da isang shooting star. Bulalakaw panawag na. Bulalakaw. Bulalakaw gin man na siya, ang shooting star. Okay. Imuunta na. Tapos kung magkuan, kung matingalan ikaw si Mrs. ako, ras lusin na rap ako sa gwa mo. Di Ika mo bantay ko di shooting star. diba, si amalan na naguro si Maninoy one ball ay. Si Maninoy one ball ang balat na to. Oo. Kasi sa Las Vegas, guro may shooting star na. Oo, imara na yan. Makita mo na. Hamalan na si Maninoy one ball. Why natin mo lalakaw sila ya gani? Ano yung Shooting star. gani. Sabad. Ang next action boy, Rayman, kung kakatoli mo palad, kagaw na. Hindi kami ngayon, no? Kung kakatoli mo palad, Kwarta ko na. silingon, makabaton ka sang kwarta. Duga na blaga katol ang palad ko, doon ay mag-aabot ng kwarta. Ha? Do sa pila na magkatol ang palad ko, ay Di mo gabot ng silingon niya, kwarta. kagaw. Jeff na kagaw. Kagaw na yun. Guro, hindi ni swerte nga ako niya, kagaw, guro niya. Kagaw na yun mo yan. Amo na siya da. Kung ikaw kagi ka ba nagkatol mo palad? Do wala pa? Amo na kaway nagabot kwarta sa Oo. imo. Ba't silingon wala man girls? Kaya wala kakatala. Abi mo ha. Ang next action boy, kung ikaw ang nagsuksok sang bayo bala, kag do wala mo pala na notice, uli mo na lang na notice nga suli. Ang pagsuksok mo sa imo gamit. But silingon, makabaton ka sang kwarta. Asal po hindi may humdon. Hindi gani. Do out of nowhere lang bala, out of the blue lang. Tapos paglakat mo, ay, suli-uli bayo ko. Expect mo na after pila ka minutes, makabaton ka kwarta actually. Or abi ko, hindi ka rin magtalang, hindi ba? Kung suli. Hindi ako magtalang, kaya mo na sulion no bayo mo. Kung magtalang ka bala sulion no bayo mo, pero hungod na iya. Oo, hungod na iya. Pero na daw nagsala ka lang ya, mo na yung mabaton ka kwarta? Yes. Really? Oo. Tanawon, action boy, be. Basi miyara balaw. Basi bala tuod. Ang next action boy, lagi kang maglagay ng barya, pero may ako na magbutang sang coin sa sulod sang imo nga, anong lagahi man? Bago nga luggage. Kung hindi mo ni kuno magasto, syempre mo. Hindi ginabuang ko na. Ibut, kung may bago ka ko nga luggage or wala man ginagamit, mabutang ka na ko ng mga kwarta. Kaya kung hindi mo ni ko magasto, magkakaroon ka ng pera sa buong taon. Syempre lang. Amo ganing hambal ko. Gasto mo kundi ara na dasa. Amo ganing hambal ko na ano man si Joel man. Na Joms man. Ang next action boy, kung may nakita kang kwarta sa dalan, kwaon mo ni kuno kag ibutang sa imo sini nga wallet. Pero papati kayo diba, ibutang sa ano diba, sa sapatos. Amo na yung saton niya. Kaya para kuno swerte ka sa kwarta. Amo
na yung butang din nila galing sa bulsa o kon sa wallet. Ano bala ako yung sa una, hambalilula ko may makita ka coin sa dalan, kuhaon mo na butang mo sa imo sini nga sapatos. Di kala ay niya Kung may maglaka. makita kang kwarta. O gani tapos kala May mo mga lakat tao, ko isa kay na dugatakol ang sapatos kuya ano. Kita ka na sa istorya nga sa series nga may tigulang nga way nagbayad kay nawigit iya 500. Kita ka na. Oo. Gilibio. Kilibyo ron tigulang, di ba? Kaya nawigit iya 500. Di man ko sa doktor di nawigit yung ikukbalo basta paantes ko magsaka. Arap mo ng 500 ko, nya gulpi lang makuha na kung bayad wala na. Nya tingin ka pamati man siya kuno. Matian niya tingin tagaan niya tigulang 100 para plite. Kag 100 nga pamahaw. Nya mo ginala sa pamilya kuno basta ka bulig. Nya gabulig sila Buligan. kay gaabot man niya ang swerte mo niya True. pero kay na. Pagsaka ko series kita ko 500. Basta na ka kami nga pamilya, gabulig kami mga bluligan. Kasabat. Kay nag-aabot na ng swerte si imo mo. Oo. Pareho kay na. Pagsaka ko kita ko 500. Isubunggan, baka 200. Okay lang. Kailan sa 300. Kasabad, no? Tiutay ko itong kadla sa amo ng istorya mo. Anyway, kasadya lang. sige. Okay na? Yeah, good morning, Dana Action Boy. Great din ang mga pumuluyo sa Barangay San Jose, Ibe Magalona. Hambal ni Carl Kenneth Caniete. Hello, Yes, good morning. Si Joshua Christopher Belas, morning dira sa imo. Yes, Nanay Emay Zalhay, dira sa May Vista Alegre. Good morning. Kaglito Dayap, Jake Kasiplin kay na. No? Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline. Mga ikaw nyo sa Action Art Tayhupon. Advance 18th birthday kay Inday Norica Magbanwa, ha? Yes, for tomorrow. For tomorrow, debut ni Inday Norica, no? Ang inyo din nga news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension.